DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix. Mga pinata. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rico sang una, hindi ko gid masawa ng pagpangapi bangod apektado gidayo ng akong tulog. Habang ang DTX Coffee Mix, mamuok gyapon ang akong tulog. Subong aga kagahapon na ako ko magpangapi sang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Dali si Jade, ang una yan, niwang-niwang sa akay, wala gid ko gana magkaon. Kag sagay lang ko ubo, hilana. Insulayan ko pa ang Mighty C. Kag 1 capsule, 310. After 1 week, namin gid ang akong nga pamin. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Rosita, may dyspnea ako. May nag-recommend ang Mighty C Alkaline Vitamin C. Maintain ko ini for 3 months. 1 capsule 3 times a day. Basta subong kung mag-abot ako menstruation, wala gid ako makabatsyag sang sakit. Mighty C. Sa mga butika. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM, Philippine Standard Time, alas 4:32 na sa aga. Ang oras, ginadulong sa Tuskalawan sang Mighty C. Mighty C ang ginpabasko nga alkaline nga vitamin C. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Ang inyong tagapagkising tuwing umaga. Ito ang Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Ang kalipunan ng mga balitang lokal. Balita sa loob at labas ng bansa. Balitang K5 sa umaga. Pagmamatsyag sa mga kaganapan tuwing umaga. Kasabay ang paghahatid ng mga presyo ng bilihin sa Bantay Merkado Update. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Oras, alas 4:33 sa aga, mga ka-K5. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Hi, hello, good morning! Mayong aga Pilipinas, mayong aga syudad kag probinsya sang Iloilo. Good morning, Western Visayas. Welcome na mga ka-K5 sa ito sa ringa pagpangalagad subong nga aga sa Balitang K5 sa umaga.
K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa umaga. It's a beautiful Monday morning mga ka-K5. Una nga adlaw kita sa bulan sa Setyembre tuig 2025. Today is September 1, 2025. Bear months na kita! Bear months na! Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Advance Merry Christmas and Happy New Year mga ka-K5! Grabe, kadasig na sa tiyempo, no? Duwa na lang kabulan, tatlo na lang kabulan ang aton sining nga ginahulat. Sa aton sining nga mga ka-K5, umpisa na sang countdown para sa aton sining nga pagselebrar sang Christmas kag sang bag-ong tuig. Sa aton sining nga mga ka-K5, ang Christmas is a celebration wherein ginadumdum naton ang kaadlawan, ang birthday sa aton sining nga mahal nga magkaako sa aton sining nga mga ka-K5. That is why nga gintawag ina siya nga Christmas from the word Christ, no? Sa aton sining nga mga ka-K5, no? Sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati. Dayo tayo Ginoo sa panibago naman nga adlaw kag panibago nga blessing, panibago nga bugtaw nga iya sini ginhatag sa aton nga tanan. Sa aton sini nga mga ka-K5 ginadayaw tagid ang aton mahal nga magkaako for the blessings nga nagakabaton naton sa pangadlaw-adlaw nga tanan. Kamusta kamo mga ka-K5? Kamusta ang aton sini mga kauturan? Ginaabi-abi tanang inyo sini nga presensya sa aton sini nga pagpangalagad subong nga aga diri lang sa balitang K5 sa umaga. Kaya tayo tagid sa mayong agang aton sini nga mga suki nga mga tagpalamati nga nakatutok na sa 88.7 K5 News FM Iloilo mga ka-K5. Amo man ang aton sini nga mga kulturan mga ka-K5 nga nag-upod sa aton sini nga pagpangalagad pinaagi naman mga ka-K5 sa aton sini nga mga taxi patrollers, mga babang chopper naton nga naga-tune in sa 88.7 K5 News FM Iloilo, ang aton sini mga modernized jeepneys, mga bus driver, ang aton sini nga mga van drivers nga nagapasada agapag, ang aton sini nga mga tricycle, tricycad, e-bike driver. Kamusta kamo tanan? Ang iba ni nagabiyahe, nagapangumpra na sa ila sini nga mga baliligyaon, kag ila sini nga mga lulutoon sa pila naton sini ka mga merkado publiko. Ginatamyaw ta sa mga agang ato sini mga vendors sa nagkalain-lain nga mga merkado publiko sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Good morning sa inyo nga tanan mga ka-K5. And of course, ginatamyaw taman sa mayong aga ang aton sini nga mga solid supporters ang balitang K5 sa umaga mga ka-K5 sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati, no? Sa aton sini nga mga kulturan diri lang sa may K5 News FM Iloilo 88.7 ang aton sini mga ka-K5 nga mga suki naton sini nga mga listeners, mga solid supporters naton sa balitang K5 sa umaga mga ka-K5. Wais ang liwan ang aton sini nga mga
online viewers, mga nakatutok gid sa aton sini nga pagpangalagad subong nga aga. Mga online netizens naton, kamusta kamutanan sa aton sini nga mga overseas Filipino workers abroad. Live na live kita mga ka K5, sarang kita mabatian sa inyo tagsa-tagsa ka mga social media platforms, sila binigid sa Facebook. I-search ang K5 News FM Iloilo 88.7, i-like, i-follow and share para mas madamo pagid ka mga kultura naton around the world ang makaupod kag makapamati sa aton sini nga pagpangalagad subong nga aga diri lang sa balitang K5 sa umaga. Kaya kung may internet connection, wala punaw, makaupod gid ka makapamati sa aton sini nga pagpangalagad. Good morning gid sa mga online netizens naton, sa kay Ma'am Josephine Florindo Diaz, kay Ma'am Teresa Alconada Ridunda, Alex Villariza Senior, sa kay Von Carlos Sapio, kag kay Nadeline Shauton, Rhea Mahilom, sa kay Ma'am Leia Asistido Alarba, sa kay Ma'am Ning Ilumbang nga always present gid kag waay gid absent. Thank you Lord for another new month. May your loving arms embrace us always. A blessed Monday sa Ray Umalay, sa kay pare Boy Ricky Boy Poras nga nagapangapingapi sa klinika DTX Coffee Mix. Good morning. Kag kay Ma'am Rhea Mahilom, Ma'am Rhea Mahilom, kamusta ka na? Do bago lang bati isang pangalan mo Ma'am Rhea. Jenny Espole, good morning idol watching from Kuwait. Kay Sir John Paul Kanya or Kata, sa kay Mama Maricel Guapa Baloro Kasiple nga nag-upod gid sa ato sini nga pagpangalagad kay Ma'am Nining Lapating Branya, sa kay Andy Po Garrido nagapamati gid sa ato sini nga pagpangalagad kag kay Ma'am MJ Demet. Alas 4:42 na mga ka-K5. K5 Ray Espeha Umalay para sa balitang K5 sa umaga. K5 Ray Espeha Umalay para sa balitang K5 sa umaga. Diretso kita mga ka-K5 sa mga labing talulupang donaton sini nga mga balita subong nga aga. Pero bagoy na mga kultura na hindi magkalipat ka mag-inom sang Klinika DTX Coffee Mix. May kape ka na, nakadetox ka pa. Amaring kape nga kampiyon ni Dr. Amel Itang Uy, ang kape nga sarang makatag sa alibyo sa aton sining nga lawas, ang Klinika DTX Coffee Mix. Ang permi ginagapangape ni Amigo Ta Uting sang barangay Malusgod, Putotan, Iloilo, kag ni Migo Candit sang barangay Ledesma, kag ni Tatay Kuroy Dioscoro Kuroy Poras sang barangay Rumbang, Putotan, Iloilo. Mga balantayan nga mga balita, mga topiko kag mga follow-up reports nga natipon sang aton sini mga unit field reporters sa aton sini nga pagpangalagad sa balitang K5 sa umaga. Yari na mga kakipay mga pangulong dinalan, lalaki patay matapos nagsagidanay ang duha ka motorsiklo sa Banwasang Dingle, Iloilo. Lalaki nga nalumo sa suba sa Tigbawan, posible nga nahulog bangod sa kahulogbon. Pamilya sang lalaki nga napatay matapos nasagidan sang motorsiklo sa Dingle, porsigido nga magpasaka naman sang kaso batok sa driver. Sa dugang nga mga balita sang aton sini mga unit field reporters, balay sang negosyante na sunog sa distrito sang Mandurriao. Bag-ong iliher nga opisyalis sang LMP Iloilo chapter, dapat ka maging role model sang maayo nga mga opisyal suno kay President Suzette Mamon. Sa dugang nga mga balita, Mayor Bianca Requinto sa Gistansya Iloilo, kabayo naman sang Mayor's Good Governance
2025 to 2028. Istoryahan tadi karon ang Mayors for Good Governance bala mga ka-K5 kay ining Mayors for Good Governance nagumpisa lang ini sa 4 ka mga mayor nga nagapanawagan sang good governance sa tagsa-tagsa ka mga LGU o kung local government unit sa bilog nga Pilipinas. Kay ginapangunahan ini mga ka-K5 ni Mayor Benji Magalong sang Baguio City kag Mayor Vico Soto sang Pasig City. Di karon kay naungkat ang tanan-tanan nga mga isyu kag ang tanan nga mga ginaaligar mga anomalya sa sining mga flood control projects kag mga proyekto sang gobyerno. Baw! Halos tanan mga ka-K5 nagbaha ang mga mayor nga nagasuporta kag nagperma mga ka-K5 agud mangin kabahin sang sining good governance no sa aton sining nga mga ka-K5 kampanya para sa transparent nga gobyerno sa aton sining nga mga ka-K5. Pero you know what sang unabal ni Mayor Benji Magalong sang Baguio City sang ginakampanya kag gina-encourage sila ni mga ka-K5 ang mga alkalde sa nagkalain-lain nga lugar para sa call for good governance do haroson sila mga ka-K5 makapangita sang perma para magupod sa ila sining nga kampanya batok sa katiwalian kag korupsyon sang gobyerno mga ka-K5 kay nahadlok ang pila ka mga mayor nga basi kuno madumtan sila kag awayon sila mga ka-K5 sang pilaman ka mga kilala nga mga politiko sa ilang nga lugar. Or di gani nahadlok sila nga magupod sa sining Mayors for Good Governance because kabalaan nila sa kagalingon nila nga hindi man mayong ila pagdumala. Isubong kaya grabe ang kampanya sa Mayors for Good Governance. Ang ibandere, Yudi ha. Yudi pinipirma ka mo ya, Yudi ha. Pinipirma ka mo po, dupod ka mo para kuno abi ha. Kuno abi good governance ha. Ginainto nyo lang ko galingon nyo ba, Yudi ha? Pero galing kay manami man ang Mayors for Good Governance qualification day Mayor Benji Magalong kag Vico Soto kaya kung maka-apply ikaw no pending kanay ara kanay sa observer status. Nabot siningon kung observer status gina-review pa ang imo sining sincerity for good governance. Mutsilingon hindi ka dayon nga pag-isulod mo kung pag-apply mo, automatic nga member ka na dayon, gina-review pa. Kaya pwede pa nga from observer status, manaog ka pa or hindi ka ma-qualified for member sang good governance because ngati basi makita nila may mga anomalya man si mayor nga ginaobra sa ila sining lugar, ti hindi gid qualified for Mayors for Good Governance. Sa aton sining mga ka-K5, abi mo kay nagkapasa ka na sang requirements, okay ka na, lusot ka na. Sa mga mayor nga may ginaobra nga katuntuhan sa ilang banwa, huya manta ay. Huya manta pasa. Basi magwa nga kaladlawan kita. Mayong nga gagid kay Ma'am Raquel Gubatanga at kay Andy Po Garrido. Siya ray patami ulang gali sa Garrido family. Kag Sulanya family diri sa Badyang, Ñolosena. Nga permigid nagapamati sa balitang K5 sa umaga. Salamat kid Andy Po Garrido. Alas 4:49 ang oras ato sini nga pagpangalagad public safety dapat prioridad sa mga riders kag drivers kay nagabiyahe suno kay Commission or Committee for Transportation Councilor Sedfrey Cabaluna. Istoryahan tani karon mga kakipay matapos ka magka-viral ang ining isa ka babayi nga nag-angkas gire sa kay sa isa ka rider matapos sila man nga maaksidente kay nagapabayad dinhi isang 3 ka adlaw niya nga pag-absent siya sini nga opisina matapos ka maaksidente sila nga duha sang ginasakyan sini nga angkas driver. May pila pa to mga ka-K5 sa mga aligasyon ng ining pasahero apang natukiban nga ang iya sining aligasyon wala sang kamatuoran
nagbaton sa nanari-sari nga mga komento ining babayi ining nag-book sang angkas rider sa pila ka mga netizen sa social media matapos kapakahuyan sini ang pobre nga rider mga ka-K5. Istoryahan tanak cross ato sini nga pagpangalaga diri sa balitang K5 sa umaga alas 4:50 na sa aga. Hibalontang lakat sang panahon kay sa Luzon sa pila ka bahin sang Luzon mga ka-K5. Grabe ang pagbabaha dito sa aton sini nga mga ka-K5. Buhay pa na gani, grabe nga bagyo. Pero tungod sa sige-sige nga ulan sa area sang Luzon, sa aton sini nga mga ka-K5 nagtaas ang tubig nga baha mga ka-K5, no? Buot silingon sa aton sini nga mga kulturan kay nagtaas ang tubig baha, no? Tungod ini mga ka-K5 sa aton sining sistema nagbalik naman ang mga komento sa mga netizen nga tungod ini sa mga kontraktor kag mga politiko nga ging pangbulsa ang kwarta sang gobyerno, ang kwarta sa pumuluyo rather, no, sa aton sini nga mga ka-K5, rason nga wala sang pagkahuman-human kag wala sang marami nga proyekto sang flood control projects, rason nga kung gamay-gamay nga ulan, ginabaha ang aton sini nga mga lugar mga ka-K5. Kaya mo to sa may Luzon, no? So balatian na sang Luzon, nalin pa sang una, nga gamay-gamay lang nga ulan, gabaha. Amo man na diri sa may syudad sa Iloilo kag sa pila ka mga kabanwahanan, sa aton sini nga mga ka-K5 may mga porsyon nga gamay-gamay lang nga ulan nagabaha mga ka-K5. Alas 4:51 oras sa aton sini nga pagpangalagad. Kamusta lakat sa panahon ka-K5 Bueng Senyeres? Yes, no, ka-K5 Ray, as of 3 a.m. subong nga kaagahon no, or kainasang kaagahon. Wala man kita sang monitor nga bagyo, apang mayara kita sang gina-monitor nga low pressure area ka-K5 Ray. Kag yara sa east northeast sang Virac nga Tanduanes kag daet Camarines Norte ka-K5 Ray, pero ang syempre wala man ini sang sang direktang epekto diri sa aton sa Western Visayas o kon sa may Iloilo City o kon sa Iloilo Province man ka-K5 Ray. Apang no padayon kita nga apektado sa ginatawag naton nga southwest monsoon mga ka-K5. Kag ining low pressure area ang may manubo nga chance nga mahimo nga bagyo sa sunod sang masulod nga 24 oras mga ka-K5. Gani na padayon man kita sa gihapon nga mag monitor kay amo na gani no anytime no ang ining bagyo nagahulag kaga nagatipon sang kusog mga K5 o ko na mas hindi naton mapaktan ang kay Kisagol pilang man magtaas ang ining tsansa sini nga mahimo nga isa ka tropical depression, pero amin na padayon kita nga mag monitor, padayon kita nga magdala sang payong man kag kapote o kon kalo mga K5 kay diri gani sa syudad sang Iloilo ang gulpi lang nagapanaliti, gulpi lang nagaulan ang kagabi no, ang may pag-ulan man pero hindi man amo nakabaskog pero naglawi gid mga K5 antes ini maghulaw. Gani padayon kita nga mag-ulualigmat and of course maging prepared mga K5 kaya mo na gani gamay lang ulan, gabaha dayon, gamay lang ulan, gahilanat, gaubo, sipon kag kung ano pa nga sakit ang aton nga maeksperiensyahan. Sige, ka-K5 Bueng. And of course, ang kaisabihan ni ka-K5 Weng for today mga ka-K5 since 1st of September. Syempre, Merry Christmas. Yes, and Merry Happy New Year. Christmas. Advance Happy New Year. Pero ang aton mga pag-celebrate sa Christmas mas stop danay sa November 1 and padayon naman. November 1 niya. Iyan malang na yan sa mga Pinoy nga mga tradisyon. Pero ang galing nila K5 Ray no, tani ko no hindi lang bare months or December naton gina-celebrate ang Christmas. Kaya ang Christmas 'di ba ang gahambal kita ang season of love and giving mga K5. Mas nami ko no kung ginakabuhi naton ini adlaw-adlaw. So ang aton nga kaysabihan for today is beginnings are often hard mga K5. Apang maghatag ini sang madamo nga sa isang kahigayunan nga makagiya sa aton padulong sa kadalagan. So amo na gani ang hindi kita maghadlok nga mag-umpisa liwat, hindi kita maghadlok nga mag-try sa mga butang balang mga K5 nga wala nato na try sang una. Kapin pa kung ini ang makabulig sa aton personal growth and of course growth man sang aton balang career or aton nga kabuhi mga K5. Hambal nanda gani ang every beginning there comes an end hambal nila. Pero that beginning may cause something mabanaton
very relevant gid sa aton nga kabuhi. Correct. Beginning are often hard. Apang magahatag ini isang madamo nga say isang kahigayunan nga makagiya sa aton padulong sa kadalagan. Hindi tanan nga oras ang ginaagyan naton maligwah ka kay Wayne. Yes. No? Kisa ang aton sining nga lagyan masiot kag damo sang tunok-tunok. Kay gani dapat mapisan kita nga manghawan sang sina nga mga lagyan padulong sa aton nga padulungan. No? Sa aton sining nga mga ka-K5, ang kabuhi is not just an easy life, no? Ti kung bata kaya pagbutlak mo sa kalibutan, bata kaya sang bilyonaryo nga kontraktor, ti pidi kaya ka bakal kag kapanyapon sang worth 759,000 pesos ka kay 5 weng senyere. Yes. Pero kung gintawo kas kalibutan nga ang imo mga amay, ang imo iloy, isa gid lamang ka simple nga nagapangabuhi sa uma, sa aton sini nga mga ka K5 o kung isa man lang ka simple nga kabulig sa balay, no? Kinanglan gid naton yang nga maghimakas sa kabuhi ka kay 5 Wayne Senior. Yes. Di ba la? Pero kung gibata kaya nga big time contractor ang imo tatay kag nanay nga may ara sang 30 million worth of project sa bilog nga Pilipinas. Or kung di gani bata kaya sang pamilya Diskaya pagbutwa mo sa kalibutan ka kay 5 Wayne. Sus! Isan magambal ka pa siguro sa maestra mo nga, sige ibisan hindi nyo ko na pagpapasaron kaya kasarang makuya magbakal na sa grade ko. Okay, 5 Wayne Senyores. Nag-apply kami sa kumpanya, kagaway ka nakapasarang balon mo ang imo, sini nga employer or di gani nag-interview sa imo nga pilagit pa sildo nyo sa ako now. Kaya ko baklon ang mga ginapangaon ninyo, kag kaya ko baklon ang isa nyo kadlaw nga pag-ubra sa inyo kumpanya. Ba, grabe, no? Amo ka na iya kung bata kagali iya sa mga manggaranon. Di pa flex ka na iya sa social media. So, ano tong mga gimpang shopping mo nga mga Dior, sang mga LV, sang mga ano pa nga mga Hermes, sang mga Chanel, sang mga ano pa nga mga high-end nga mga luxury bags and garments ka K5 ba, Weng, nga nabalaan mo? Mga lakos. Ang lakos siya mga ano lang na iya? Ang mga lakos do mga middle lang na iya ka K5, Yes. Weng. At yung mga, Ang mga luxuries gidya nga mga ano, mga international ginang ang lakos siya actually common na naganing lakos eh. Hindi mo Ang gusto lakos, ka Crocs. Kasi tarang nga nagasuksok sang lakos. Actually naghina ang sales sang lakos. Yes. Ba mo ko nga naghina ang bakla na isang lakos subong nga bayo. Ang lakos bala nga bayo subong mga K5 lang may buaya diri sa kilid. Naghina nga mabalan mo. Why nagawa sa politiko nga nagasuksok sang lakos? Kay nadakpan na sila. Ha? Nahadlok sila nga nga matawag nga buaya ho. Nagasuksok lakos mo buaya mahilig sa buaya ho. Tingnan mo sa muna mga politiko. Pero may gasuksok lakos, di ba? Yes. Subong ka na suksok nila mga penguin. Ifras bisa ako nga nasuksok ko permi mga tawag ni gani mga ano lang kuya mo mga UK. Ha? UK. Kiss aman okay. Depende man na sa nagasuksok mo. Di ba la? Yes. Kung UK ka nasuksok mo pero kung nagasuksok di ba chichuraman gamay. Hindi mabalaan nga ukay mo bayo. Pero ang ako niya nasuksok dang ano ni may frog na, mula na ako niya no. Kokak lang, kokak na. Mga barato lang na iya. Ang makasarang na bisan sino, bisan ikaw makasarang ka na magbakal. Sa aton sini nga mga ka-K5, klabot sa 500 ang biliya ka-K5 Wayne. Kung mag-sale sang 90%, no? Ay kalabot 500 ang biliya. Sa aton sini nga mga ka-K5 ti amo na, di ba la? Kung natawo ka sa amo na nga very lavish and very wealthy family, sa aton sini nga mga ka-K5 ti mo ka na siguro hindi mo na guro ma-appreciate ang kaysabihan mo. Nga beginning are often hard. Apang magahatag ini sang madamo nga say sang kaygunan. Pero ang kalipayan sa mga tawo nga nagapanunto mga ka-K5, kag mga tawo nga nagmanggaranon because sa pagpanunto, may hangganan kag may katapusan. Yes. Ilang tawang natabo sa pamilya Diskaya, no? Sang Chimpo election, sentro sila sang mga pumuluyo kag tawo didto sa may Pasig because of their extravagant lifestyle.
sa aton sini nga mga ka K5. When we say extravagant lifestyle, sobra-sobra ka K5 Wayne, nga pagpangabuhi. Di 5 malak bilog bata mo. Ikaw kag asawa mo tapos may 40 ka mo kasalakyan. Tapos ipabugal mo pa nga hindi nyo magamit-gamit. Pero na hay. Gin-display nyo lang. Tapos mabakal ka sa salakyan tungod lang sang namian ka sang payong. Babakal ka sa salakyan tungod ka may champagne glass sa sulod sang salakyan. Di bala extravagant lifestyle? Sobra-sobra nga pagpangabuhi ka K5 Wayne? Oh? Kung i-recall ganin natin ka K5 Ray, ang isa bala sa nadala sa mga natawag nila nga nepo babies bala ka K5 Ray, ining si Claudine ko. No, kung makita naton, may aras sang balita nga ining iya best friend. So ang so-called best friend niya nagambal nga ano daw nagaka-experience na siya subong sang anxiety and depression kay K5 Ray. And they call for ang na bala nga stop na ang ining bashing sa iya kay K5 Ray kay naga-cause na kuno sang tama ka grabe nga epekto sa iya nga mental health. So ining atong mga Pilipino or mga kababayan naton kay K5 Ray naga-share sang amo na bala nga post, and then ang ilang nga caption ang okay lang daw nga anxiety and ma-depress siya kay may kwarta man daw siya kay K5 Ray nga makapa-undergo siya sa therapy kay K5 Ray, no? Ang dosisilyo lang ran gani sa iya o kung sa ila pamilya nga pa-therapy siya. Pero, kita daw nga mga Pinoy ka K5 Ray, no? Bisan ang agin kuwaan sang kwarta, ang biktima sang korupsyon ka K5 Ray. Bisan grabe do nga problema ang aton nga nabaton, bala? Grabe do nga pamigado. Why kita sang ibayad nga therapy, no? Why kita sang mahatag, bala? Nga para maging maayo ang aton nga mental health ka K5 Ray. And of course, padayon kita nga nagaka-experience siya sining mga baha nga hindi man naton luya kay K5 Ray or wala man mambal naton nga hindi man kita ang ginhalinan sining amo na bala nga proyekto nga nangin palpa ka K5 Ray. So amoy na nagambal ang mga tawo amo lang do gina-compare nila ang na-experience sining si Claudine ko kag sa aton mga ordinaryo lang nga mga tao diri sa Pilipinas kag K5 Ray based sa social level bala nga kung sa diin kung siya maka-experience siya masang amo na may kwarta siya nga hindi man halin sa ilagid nga bulsa pero makagasto bala kag K5 Ray compare sa aton nga gintakawan na wala pa sang mahimo para makuha bala ang hostisya nga para sa aton kay K5 Ray. Correct, kong koila. Sa aton siya nga mga ka K5. Sige. So, amo na ang kaysabihan sa Ginoo sa bunga aga sa Psalms chapter 33 verse 13 to 14. From heaven the Lord looks down and sees all mankind. From His dwelling place He watches all who live on earth. Sa ato siya mga ka K5. Somehow, it connects sa emotion nga kaysabihan ka K5 Wayne Senyeres, ang kaysabihan sa Ginoo naton sa Psalms chapter 33 verse 13 to 14. Ang Ginoo sa ato siya mga ka K5 nga ara sa langit ang makakita sang tanan nga binuhatan naton diri sa kalibutan kakipay ba Wayne Senyeres. Whether we do good or bad, tanan ina makitaan sang Ginoo kakipay Wayne Senyeres. So if ikaw nga tawo balko gani kay ina nagakabuhi ka sa pagpanunto, sa pagpanginto, sa pagpang-abuso sa isig mo kapareho diri kalibutan, balik ang tion, ang tiyempo nga ang tanan-tanan na nga imo gin pangabudlayan halin sa pagpanunto mo madula ina ka kay Wayne Senyeres. No, sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpanamati. Bawion ina sang Ginoo sa pinaka lala nga sitwasyon. Just like sa pamilya Diskaya, way man naton ginambalang pamilya Diskaya, we are being to tawag ni condemn no sang ila sini nga ginubra because kung siya diri sa kalibutan yun ni danay to prove no ang tawo nga nakasala sa korte no bago i-judge, but because of these numbers of projects nga may ara sila
kag because of this number of projects nga why nila matapos kag ang iban palpak, no? We assume that ang ila sini nga pagtrabaho sa mga proyekto sa gobyerno, no? Ka-K5 Buen, may dala nga pagpanunto sa aton sini nga mga ka-K5, no? Sa aton sini nga mga kuturan. So ti lantawa from real quick, tama ka dasig kapag switch sang ila sini nga ka-K5 Buen, sang ila sini nga kasikatan, no? Kay ti from being known as one of the richest contractor in the country that can afford to buy, no, 40 plus of luxury cars, and ang nagpuyo sila sa pinaka-floor sang building to sa aton sini nga mga ka-K5 sa Pasig, and high-tech nga mga gamit sa ila sini nga mga balay sa aton sini nga mga ka-K5. Pero ti subong anong kakatabo sila? They're being judged by the whole country, no? Ginapakamalaot sila sang bilog nga tawo sa bilog nga Pilipinas. Nantawa na ka-K5 Buen Senyeres, no? Sa aton sini nga mga kuturan sa mga pinalangga naton nga mga tagpalamati. Amo na ginahambal kani sa Psalms 33 chapter 13 verse 13 to 14. From heaven the Lord looks down and sees all mankind. From His dwelling place He watches all who live on earth. So diris kalibutan dapat bronta puros kayuhan lang ka-K5 Buen. No, sa aton sini nga mga ka-K5, because if mag-obra kita sa katuntuhan tanan ina nakitaan sang Ginoo. Whatever form of katuntuhan, wala kita gahambal sa korupsyon, ka-K5 Buen, sa pagpanakaw, paggamit sang illegal nga droga, pag-abuso sa imong nga lawas, no, whatsoever nga klase sang form of katuntuhan, tanan ina nakitaan sang Ginoo ta, ka-K5 Buen. Yes, may mga butang man ka-K5 Ray nga hindi mamanaan sang iban nga tawo, pero ang amo na ang Ginoo ka-K5 Ray no wala kagid sang may tago siya bisan ang imo nga pagpitik sang imo nga dughan K5 Ray o kunang bisan ang imo pinakagamay nga butang nga ginapaminsar or kung nagalikop man sa imo nga paminsaron nahibaluan niya ka-K5 Ray. That's why no amo na gani makasala kita sa pulong sa buhat kag sa huna-huna ka K5 Ray. That's why kung kaya man lang no, syempre human nature ka K5 Ray nagakasalaman kita mo pero nagabalik man gihapon sa ato na case sabihan no. Beginnings are often hard no. It is not too late para mangin maghimo kita sang panibag-o o kung magbag-o kita kay K5 Ray kay ang hambagan inla ang Ginoo nagahulat lang sa aton pagbalik mga K5. Kurikong kaila. So amo na sa ato sini nga mga ka-K5 dayaw nang Ginoo dayaw ng mga tawo nga nagaobra sang maayo dahil sa sini nga kalibutan. If we realize that sometimes we commit mistakes, no? Ang importante dira you should repent gilayon ka-K5 Buen kag magpangayo dayon sang pasensya sa Ginoo sa mga kasalanan nga imo sini nga naobra, because we are not perfect in this world, no? We are human being, and as human being we tend to commit mistakes. Sa aton sini nga mga ka-K5, no? Amo na diri ang aton nga sitwasyon sa sining kalibutan. But the most important part is that we realize our mistakes and we repent to it. Sa ato sining mga ka-K5 gina pangayuan ta sang kapatawaran sa Ginoo. Salamat gid sa ato sining mga pinalangga nga mga tagpalati Ma'am Ning Ilumbag. God doesn't look at the outside appearance. He sees what's inside our hearts. He sees everything we do even in a secret way. And time will come, He will judge us. Muna si hambal ni Ma'am Ning Ilumba. So bisan ano mo pa kahambal dira sa ato sining mga ka-K5 sa tubang sa mga media, sa tubang sang kamera, nga kami nga mag-asawa, nagitinguha sa kabuhi, amunoy, hard sa halin sa hardship namon, no? But God sees it all. Nga hindi gali natuod, no? Yes. No? Imo nga ginahambal is halin sa kinawatan mo sa aton sining nga mga ka-K5. Dere so ambal ko gani kay na kadamo sa mga mayor nga nagupod sa Mayors for Good Governance, no? Pati mga vice mayor ka-K5 Buen sa bilog nga Pilipinas. But tambal ko gani ang Ginoo kabalo, if you are really into a good governance or for the sake of compliances lang para dumalipay makunoabi ang imo sini mga constituents nga ara kada sa nag-apply ikaw for good governance ka K5 Buen. Sa aton sini nga mga ka-K5. Sige, ka K5 Buen basi may tamyon kasang Merry Christmas and Happy New Year.
Syempre, kay K5 Ray, hindi kita madula ang aton nga mga viewers and of course, ang always nagasuporta sa aton, no? Ang mga K5, happy 1st sang September and of course, let's sing Merry Christmas and a Happy Holidays. Merry Christmas mga K5! Merry Christmas and advance Happy New Year! Sa ato sini nga mga K5, bugana na naman ang Christmas ni Wayne Senior sini. Sa aton sini nga mga K5. Wala tuon naman yung baton niya sinisang bonuses, sang gifts, ano pa? Tapos nagawalat, sakto gid kapin pa kay may ginawalat ako nga gift halin sa nakakalo nga ito. Aaron Lloyd Ripoyo. Ronito Sumbong, good morning. Eduardo Ignacio, mayong aga ka K5 Ray and Ma'am Wayne Seniores, listening from Iloilo City. Sa mga taga Bototan, Iloilo, salamat kita. Ma'am Bibing Bibien, pagtulon nagapamatigid sa itong siningang pagpangalagad. Sige, alas 5:11 na sa pagbalik naton ko, tadugang ang mga balita kag reports ang aton sining mga unit field reporters with K5 Karen Badilla. May nag-viral kagabi dito sa may isa ka ilimnan diri sa may syudad sang Iloilo. Sus, grabe nga mga pamatan-on ho. May wala tuo nga mga baslanay sa mga tinaga kag sa aton sini nga mga K5 sang sugilanon. Istoryahan tani karon with K5 Karen Badilla. Salamat din K5 Weng Senyeres. Yes, na mga K5, umpisahan naton ang Setyembre sang kape. Ang kape nga kape ka na naka-detox ka pa ni Doc Ramil Uy, ang DTX Coffee Mix. Mga K5, inisi ka K5 Wayne 02 Senyeres para sa kampiyon nga balita at serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Alas 5:12, magabalik kang balitang K5 sa umaga. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma na gid ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilalang ka bulan nagbalik normal ang paminsaron ni lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. May family history ba na kamuusang diabetes? Mag DTX 500 ka. Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag DTX 500 ka na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado, epektibo, aramis DTX 500 nagapalandulong bala ang imo panulukan. Magalingin bala ang imo nga ulo. Masami nagapangihi. Masami ginauhaw. Kasi may diabetes ka na. Mag DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500 DTX Coffee Mix. Eric Ledismas, mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod akon siya, nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatyal, regular ang akon pagpamuhi, wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika, layan ko mangi, kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal, try ko ang may TC, 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang, nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa may TC, epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ugali si Bibi, masami ko gina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan, damo rin pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang, nadula na dayo ng ako ni allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika.
Sa amon mga suki sa kahanginan, mga supporters kag pinalangga namon nga tagpalamati. Salamat sa inyo wala untat nga suporta. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Oras mga kakipay na 5:19 na sa aga sa ato sini nga pagpangalagad. Diri sa Balitang K5 sa Umaga mga ka-K5.
Ang oras ginatulong sa atos kaluan sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, kag sa Klinika DTX 500 food supplement para sa may mga diabetes, high blood, hypertension, pampapag-on sang aton sini nga immune system, maggamit sang Klinika DTX 500 kag Mighty C, the alkaline base nga vitamin C mga kakipay. Amaring mga suplemento ni Dr. Amel Itang Uy nga sarangay makapapag-on sa aton sini nga ikayong lawas, malayo kita sa mga balatian. And of course, mga ka-K5 Klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Ang Klinika D3 Bio nga saragid makabulig sa ato sining kayong lawas pamatay sa mga bacterial infection kag viral infection sa lawas naton. Klinika D3 Bio nga himo sa vitamin D3 kag extra virgin coconut oil. Mag-inom magtumaro sa mga suplemento ni Dr. Amel Itang Uy para healthy kag protektado gid kita permi sa aton sining mga ka-K5 batok sa sining mga balatian nga nagatuhaw tungod sa mga malain nga lakat sang panahon. Ani inom gid sa mga suplemento ni Dr. Amel Itang Uy mga ka-K5. Nagka-standby sa linya naton si ka-K5 Karen Badilla sa aton sini nga mga kuturan kay may nag-viral sa social media kagabi nga nakapost man no sa aton sini nga social media Facebook page sa aton sini nga mga ka-K5. Ining video is do away siyang mga pamatanon sa aton sini nga mga ka-K5 dira sa may Cubics Mandurriao, no? Sa aton sini nga mga ka-K5 sa isa ka area dira kung saan allegedly mga nakainom ni sila. Nagugat ni ang ining pagbinaisay tungod sa hindi kuno pagintindihanay kag allegedly pag video-video sang sining kagpanuya sang sining isa ka grupo sa ato sining mga ka-K5. Ano gid maning natabo with ka-K5 Karen Badilla? Ipabati ta karon ang actual video sa aton sining mga ka-K5. Ka-K5 Karen sa report, go ahead. K5 Ray, wala gid na settle no ang duhani ka grupo sang pamatanon. Ang nagkinagamo naman diri sa may ICC grounds kag sa gihapon halin ini sila sa Cubics nga ilimnaan K5 Ray. Sang sini nga aga samtang nagpadulong kita dito sa area na timingan tani ang isa ka lalaki K5 Ray nga ti ang araman siya kay ti abyan niya ni K5 Ray ang atong duha ka persona nga ang babayi nagpakilala nga ti abogada siya, then may upod no nga isa man to ka agi K5 Ray nga ano siya ga bulig bais sa mag-utod ni K5 Ray no nga nagaedad sang 17 anyos nga babayi, then 21 naman ni ang lalaki to K5 Ray. Sunod diri sa kay alias RJ, actually ano ni siya K5 Ray SB member pero why siya nagpabalo kung sa diin nga banwa kag wala man siya naghatag no sang iyang complete names ka pero according K5 sa Karen, nabatian ko sa video, SB member siya, pero do ex-officio SB member siya. Yes. Siguro SK Federated Municipal Federation President. Yes. Ang naka-stripe. Oo, ang naka-stripe ang dakuon. According diri sa kay alias RJ K5 Ray nga kagabi, mga last 10 ini sila nag-abot dito sa Cubics pero wala ni nila natalupangdan ang mag-utod K5 Ray no kay tinauna to sila abot kag ara sila sa sulod naga-inom-inom. Pero pagka alas 11, siguro mga alas 11:50 sa pagbanta niya K5 Ray, nag-decide na ni sila nga magpauli kay ti apat ni sila K5 Ray mo. Isa ka babayi, amo ni ang nagpakilala nga abogada, then tatlo sila K5 Ray. Samtang pasakay sila sa salakyan nga pick up K5 Ray, pagwa ni sila sa Cubic, suno sa kay alias RJ, ang iya ni nga abyan nga babayi, medyo na bala, nakainom na K5 Ray, ang patay wakal niya, may mga bad words siya nga ginapanghambal, may mga FUCAK siya K5 Ray, no? Nga ginapang mention man, hasta nga sang nakasakay na sila sa pick-up, sang nagliso na ni K5 Ray, nag-U-turn, kaya mapagwa sila sa sa may ICC grounds. Nakita nila ang ining babayi nga 17 anyos, gagin sinyasan sila sang middle finger K5 Ray. Imbes nga naging nag-ayo pa ni ang ining ining si alias RJ sa duha niya kaupod, kiteng isa to kalalaki pagid K5 Ray kay kung may baluan apat sila pero tatlo sila ang nagasakay sa pick-up. Then ang upod nila nga lalaki naka motorsiklo pero si alias RJ dito sa salakyan
Ginambalan niya ni ang isa niya kaupod niya agi kag ang babaye nga hindi na pagbalikan o galing since kay ang driver amo ni ang lalaki nga naka long sleeves black K5 Ray nagbalik gid siya kay paano na sila tani pagwa na sila tani sa ICC grounds pero binalikan gid nila K5 Ray ang ining mag-utod kag ti dito na nagumpisa ang Actually kag K5 Karen ini nga mga binaisay ni kag mga ano ni mga binaisay ni sang mga ano sang mga tawag ni mga normal nga mga nakaturos nga agwa di pataranta bla nga kag mga teenager o mga millennials nga mga ano pero ang naglaway lang di dabi sa video if mabatian nyo sa aton sini nga mga ka-K5 is ang pagdiskriminar kag ang mga tinaga nga ginabuyan sang sining grupo nga may salakyan nga may allegedly ang ining babayi nga nakaitom abogada kuno ini kag ining naka-stripe nga dakoon nga lalaki is o kung membro man hindi makitaghambal bi ka K5 Karen kung membro na sila sang LGBTQ but then kung physical appearance ang aton nga pagalantawon ti lalaki ining lalaki nga naka-stripe ti ex officio SB member kuno ni sa Isaac Banwa sa aton sini nga mga ka K5 ang malaway lang diri kay do ang ila wordings bala ni sa mga sa naga-video nga mag-utod no nga inablang ang bato sang isa nga naka-long sleeve nga ay gano ka mo no, galakat lang kamo, kami yan naka-car, hello, and ang imo cellphone nga nag-video, iPhone malang na, pero hindi na siya iPhone Pro Max, just like of my friend, no? Grabe, no? Amo na ginasubong yung mga pamatanon ka K5 Karen. Dapat gali kung maglagaw-lagaw ka, dapat ti salakyan ikaw para di ka masuyaan. O di ganit, iPhone Pro Max ikaw. Amo na subong ang requirements. No? Kung maglagaw-lagaw, ikaw kung makakita ka kontra, ilabigin makakita ka kontra nga may kaya-kaya, iti ni siya lagan, wapat na ni kabalo kung ano ni ang ila background sa ila sining nga kabuhi, no? Pero kung mga bata ni guro sa mga kontraktor ang nakasalamuha ni isang nagabidyo ni nga magutod, ni siguro sobra-sobra pagid ni. Ano kaya kaon nyo? Ha? Gusto nyo, baklon ko ang sustentuhan ta kamo sa sulod sa isak bulan? Siguro hindi lang amo na ang ihambal nila ka K5 Karen, no? Pamatiyan ta lang video sini. Sa aton sini nga mga ka K5, so umpisa gid ulen gid sa umpisa. Sige be. Go. No. Hindi mo ko pag-umpisahan, sis. Hindi mo ko pag-umpisahan. Hindi mo ko pag-umpisahan sa ano? Okay. Hindi mo ko pag-umpisahan sa ano. Ano labot ko kami salakyan ka? Ikaw wala. Kano? Lakat lang. You're so sad. Kano da yun? Sad life, right? Okay lang. Sad life. Naka-iPhone. Ang basa na video te. Pero kung may salakyan ka, ikaw yung galakat lang. So sad. Galakat ka lang. Karen Badilla. So sad. Galing kay mo ni Mambal kay Karen kay may carnish siya. Wow. Pwede ni guro ko mga si Andre na pastora kontra mo. Excuse me. Nagalakat ka lang. My father is a policeman. K5 Karen? Oo. Tiya mo ni suno sa kay alias RJ dire after to nila K5 Race ang pagkumprontahan ay naghamrasan ay gid sila K5. Continue bang video? Dito sa game post. Hindi man iPhone 16 Pro Max pero sa akon nga mega. Kaya na lang, ikaw din mo? Naka-connect sa salakyan ko. Wala to? Sagi ka pa buga sa iPhone Pro Max sa upod niya. Ano yan, balon sa nga ikaw, imo din? Ang balon niya nakakabit sa salakyan niya? Grabe. Para di na lang maging para di lang madakpan kag mabisto blaw. Hindi ka magambal ka nagkakabit sa salakyan mo kay masiling-lingon ba ka kung nagkakabit sa salakyan mo? Kani ginambal mo na bilin. K5 Karen? Oo. Hindi na huyan ka pa to ko ginambal mo nga nagkakabit sa salakyan mo. Kag kung tonto to nagkabit. Bebe tawon tani ko nagkakabit sa salakyan mo. Kundi na bisto ka pa nga timot iPhone Pro Max. Ano ka man imo yaman? Kasulod na balon mo nga nabilin. Oh. Alangan ka tuan tos balay nyo kag pangitaon. Balo magrason ano man klase matinikal lang gid lang do kulang-kulang pang tikal ya kag K5 Karen.
Ting isa diri nga ginakuha, gipamangkot naman niya actually si alias RJ kung abogada gid man ning upod niya ti suno sa iya naka-eskwela ini sa law pero hasta lang sa second year. Di paano nag-abogada na hindi ganun na matawag abogado ang graduate din sang Juris Doctor. Kung nakatapos ka law school, ang tawag sa imo Juris Doctors. No? Do parehas na may doctorate degree ka. Sa ton sini nga mga kakipab, hindi ka na tawgon doc na because may ara ka sang Juris Doctors. No? Graduate ikaw sa law school, pero why ikaw nakapasar sa bar exam o why ka pa nakakuha sang bar exam, hindi ikaw matawag nga abogado. Ilabi na gid kung asta ka lang second year College of Law. Kakipab ka rin? Oo. Oh. Kaya mo to suno sa Mabatian na ni Kakipab Alex Escalante kadlawan gina siya. K5 ka rin? Oo, tiya mo to ang suno sa kay alias RJ K5 Ray. May mga ano ni kagina dito si RJ, may mga bukol ni sa ulo niya sa iya nga alimpuduhan kay di sa sobra ni nga hamrasanay sang duha niya sa nga abyan kag sang atong mag-utod pati siya K5 Ray nga nagatambag, nagakaigo no sa mga ginapanglampos nga bag K5 Ray sang duha niya ka grupo K5 Ray. Okay, sa ato sini nga mga kakipab no, sa ato sini mga pinarangga nga mga tagpalamati. Oh, sa ato sini nga mga kuturante amo na. Ay sos. Amo ni kung ang mga kabataan nyo pinadako nyo mga kakipab nga tawag ni hindi naman mabasol ni mga Girikanan pero ti ambal ko kung mga kabataan nagdako bala sa medyo sosyal nga pangabuhi. No, nakatibawas lang sa pangabuhi, matyagan na do sisino na sila nga mga tag-iya sang mga why kita sa may ginapinan dire because why makita kabalo sang punot dulo. Pero ang ato na dire ginapunto kakipab Karen Badilla, ang mga wordings bala nga ginapanghaboy mo sa mga do hindi manami no? Sa ato sila nga mga kakipab mambal kay mo nga ako ya may salakyan, ikaw ya galakat lang, so sad. No? Sa ato sila nga mga kakipab, ang akong friend niya nagka-iPhone Pro Max, ang imo cellphone niya iPhone lang pero hindi iPhone Pro Max. Grabe no? Sa ato sila nga mga kakipab no? Kakipab ka rin. Kag mismo si alias RJ K5 Ray gahambal siya nga kung mahubog ning iya ning mga abyan hindi gid man mapunggan ang mga baba. Siya mismo Si alias RJ mo na siyang DSB member? Yes, Ex officio? Oo. Hindi na sila ni subong kakipab ka rin. Ano ni ang siyang nag-post yun anong ipablatter yan ni sila ano? Mansig pablatter sila sa Iloilo City Police Station 10 K5 Ray pero ang ining ang atong lalaki nga makitaan sa video kag ang babayi ni nga nagpakilala nga abogada suno sa kay alias RJ mansig pauli dayon ti ining si alias RJ nagpa-record naman lang siya sa ICPS 10 since nga nakaangkon siya K5 Ray sang bukol sa iya nga ulo. K5 Ray. Kakina dito na abdan ta siya nga nagalakat-lakat dito sa lugar kag papuli siya sa iyang balay K5 Ray. Actually nga no, ang driver to sang pick up ang ining agi suno sa kay alias RJ ano pa nim siya mo ang taga diri lang man siya sa city may hawid kita diri K5 Ray sang iyang address kag tingwaan ta man nga malabot ni ang mga sides nila K5 Ray. Sige. Sa duga mo nga balita kay Pab Karen? Kag sa iban pagin naton nga mga balita sa police reports kahapon dito kay 5 Ray sa Banwa sang Tigbawan may nasapuan to nga isa ka lalaki nga nagautaw-utaw sa suba nga sakop ni sang barangay Durungan alas 8 sang aga sa pagpakig-angot naton kay 5 Ray so kay punong barangay Joel Cabalar agin pahayag ni sa aton kay 5 Ray nga ang ining lalaki ang manuguling ini siya kay 5 Ray pero wala niya nigin mention sa aton ang pangalan kag suno sa iya nga Agosto 29 sang ulihin ni nga nakitaan ang victim dito sa Puluyan sang iya nga mga paryente sa may barangay Sermon kay tinag-inom-inom to sila ya kay 5 Ray. Then pagkagabi sang August 29 namilit ni siya sa iya nga mga paryente nga mapuli na kay 5 Ray pero hindi ni siya natani pagpanugutan sang iya nga paryente nga magpauli kay ti hubog-hubog siya kay 5 Ray kag baskog ang ulan dito sa lugar pero tinagpamilit gid siya nga maglakat hasta nga why na dayon no nakabaton sa information ang iya ni nga mga paryente sa iya kag kahapon sang aga
nasapuan na lang ni siya sang chief tanod sang barangay Durungan nga tinaga-utaw-utaw na ya kay 5 Ray sa suba kay posible suno sa aton man nga kapulisan sa investigation nila sa Tigbawan Municipal Police Station nga base nahulog ining biktima samtang nagalakat-lakat dito ya sa may overflow kay 5 Ray since nga ti danlog ang area dito kay tinagabubo ang mabaskog nga pag-ulan kay 5 Ray. Kag sa dugang no, gindeklarar nga dead on arrival ang 24 anyos nga lalaki matapos ni nga nagsag-indanay ang duha ka motorsiklo sa may National Highway dito sa may Barangay Tabugon, Dingle alas 5:56 ang hapon sang August 30. Sa interview naton diri sa kay Lieutenant Civil Limhuko, ang Deputy Chief of Police ng Dingle Municipal Police Station kay 5 Ray, ang ining victim, agin kilala nga si alias Arnold, bali ang ginamaneho yan Honda Click. Then ang driver naman sang Rossi 125, amo naman niya si alias Don, 37 anyos kay 5 Ray. Kag sunod diri sa kay Lieutenant Lim Huko, gikan ini sa may barangay Matya si alias Arnold. Then halin naman sa barangay Tabugon si alias Don, kag padulong sa proper bali opposite lane ini sila kay 5 Ray. O galing ining si alias Don paglabot dito sa may National Highway sang barangay Tabugon kay 5 Ray, nag-agaw ni siya sang linya nga ginausoy ni alias Arnold. Kag based man ni sa mga naka-witness nga madasig ni ang pagpadalaga ni alias Don sang iya nga motorsiklo, rason sang pag bisan nga left side lang ni sang motor ang naigo sa kay alias Arnold suno sa kay Lieutenant Limhuko, pero baskog ang impact ay bangod nga dasig ni ang pagmaneho ni alias Don. Ining si alias Arnold suno sa kay Lieutenant Limhuko, bisan pa nga naka-helmet siya, pero nakaangkon ni siya sa patal nga pilas kay 5 Ray sa iya nga dughan kay ti may nakita dito nga dako-dako nga lagob sa dughan niya nga posible gintunaan sang iya nga kamatayon kay 5 Ray. Pero si alias Don nga wala naka-helmet, gas-gas lang ni sa nagkalain-lain nga parte sang iya lawas ang iya nga naangkon kay 5 Ray. Kag sa subong naka-hospital arrest ini ang driver nga si alias Don, kag willing or porsigido nga mag-file sang kaso ang pamilyas ni alias Arnold sa iya kay 5 Ray nga reckless imprudence resulting in homicide and damage to property kay 5 Ray. Sige. Kay 5 Karen. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5, healthy coffee ini nga nagahatag ya sang maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients, kaangay sang ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Upod sa patrol si K5 Makoy Espeha, ini naman si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Oras alas 5:37 sa aga sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kahapon gimbaton ni President Ferdinand Bongbong Marcos ang resignation ni DPWH Manuel Bunuan. Ang nagbulos sa iya sa aton sini nga mga ka-K5 si DOTR Secretary mga ka-K5 no sa aton sini nga mga koturan Vince Dizon. Sa aton sini nga mga ka-K5, tiligad lang to nga adlaw, a day after nagpagwa si DPWH Secretary Manuel Bunuan sang video ya nga hindi siya mag-resign because ang pag-resign is wala nagapakita sang pagsuporta sa sining investigasyon sang DPWH. Di mapati kamo nga nagpasa sa resignation after ya magpalan. Dili pinakawian niya lang tong kaugalingon niya nagpagwa sa sang video to nga hindi siya mag-resign. Kaya tubangon niya kunong mga anomalya ka nagapati sa may mga matarong pa nga mga DPWH sa direktor sa aton sini nga mga ka-K5. But silingon sa aton sini nga mga ka-K5 gin pa force resignation gid sa siguro ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ket niging buslan sa dayon ni DOTR Secretary Vince Dizon bilang DPWH Secretary mga ka-K5 sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Tipo huway anay si DPWH Secretary Manuel Bunuan.
sa aton sini mga pinalangga nga mga ka-K5. Ivy Nicole Ibancedo Alintahan. By the way, Sir Ray, papinsanon ko na lang kay diri naman ako, ma-birthday na ako sa September 3, sir. Pa-shout out na lang tani sa akon antis ako maglakat biyahe papututan. Salamat kay Sir Ray. Good morning sa tanan kaghalong lang gid. Oy, happy birthday sa kay Ivy Nicole Ibanicido Alintahan. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday sa'yo. Maligayang bati, maligayang bati, maligayang bati sa'yo. Happy birthday, Ivy Nicole Ibanicido Alintahan. Lantawon taning mga development sini sa aton sini mga pinarangga nga mga tagpalamati. And I believe nga ang pag-resign ni DPWH Secretary Manuel Bunuan may ara sang call order sa kay President Ferdinand Bongbong Marcos nga maghalin na gid siya sa pwesto. Sa aton sini nga mga kuturan, magbitiw na gid siya sa pwesto because para maimbestigaran kag maid-idan sang maayo ang nagakilitabo nga korupsyon sa DPWH sa ahensya sang DPWH mga ka-K5. And the President himself nagambal nga may separate siya nga create nga amo ang magpanguna sa pag-imbestigasyon or sa pag-imbestigar sang mga korupsyon sa sulod sang ahensya sang DPWH kag sa mga tawo or opisyalis nga involved sini diri. Ara nang aton sini K5 Western Visayas, no? Dugay-dugay mo pod nato nang aton K5 Western Visayas, no? Sa aton sini nga mga K5, ako pabor ko ni naging pahalin anay si Secretary Manuel Bunuan sa iya sini nga pwesto as DPWH Secretary mga K5. Kay kung samtang ara siya da, no? May dako nga posibilidad nga maimpluwensyahan niya ang investigasyon sa DPWH mga K5. Sige, naka-standby na ang aton K5 Western Visayas. Nestor Antique. Good morning, K5 Western Visayas. Daddy Babe, Sir Roberts, may noranon nga aga ridya sa may probinsya kang Antique nagatirigdas. Ang amon nga tagipusoon sa pagserbisyo ga paningkasog kag nakaklinika di Tribayor na aga pa. September 1, malamig ang panahon. Berna. Mag-DTX Coffee Mix. Ayos, kampiyon. Salamat, gid. Tambalang Nismar sa Antique. Katuan na mga ka-K5 si Sir Jolet sa Capiz. Rojas, Sir Jolet, mangaga. Morning, Sir Robert. Naghambal pa to akong brother sa Antique, oh. Ay? Pagkaina. Hindi ko na sana nabatian eh. Okay na siya. Sige, kay Mama Sir Visayas, good morning. Okay ka na. Okay ka na, Sir Nestor? Hindi ta na ka nabatian eh. Sige. Sige. Kampiyon, Sir Jolets, madamo giga salamat. Katuwa na to ng Iloilo. Sir Ray, Iloilo. Okay pa? Na? Ara ko gina-acting-actingan talang kamo. Mapati man kamo, no? Mapati man kamo. Mayong aga, K5 Western Visayas. Balik si Muda, kapag babes. Salamat gid Sir Ray sa Iloilo mga ka-K5. Katuwa na to ng Kalibo. Sir Michael. Daddy Babe, Sir Robert, good morning kay 5 Western Visayas. Sir AM, kampiyon ng signal, nagaragamak magalumon nga aga diri sa probinsya ng Aklan kag Banwa sang Kalibo, ang naka DTX Coffee Mix na kita. Balik sa imo Bacolod, kampiyon signal. Salamat gid Sir Michael sa Kalibo mga ka-K5. Ato ang tanang aton sini nga mga dalagko na nga mga balita karon nga aga. Nanong mga dalagko nga mga balita na naton ang Rojas. Sir Jolet Rojas. Okay, digin una ba kay September 1? Sige, Adre. Karap sa mga balita, kag impormasyon sa mga syudad ng probinsya sang Capiz. Aring manaming istorya ho. Si Kapitan kag si Tresurera babayi niya. Ulay sa sulod sang Barangay Hall. Nakaligad ni nga si Mana na dabo sa may Barangay Pantalan, Banwa sang President Rojas.
Pag-abot ni Kapitan, nangingit si Kapitan kay bangod nga ginapahiyag nga may mga screenshot na sa conversation nila kay damo na sa mga daw hindi manaming atinaga. Pero ay panigin divulge sa duha ka bahin kung ano antong screenshot kag nakabalo ng bulog nila nga pamilya. Pag-abot ni Kapitan nga pulpungko siya supa si Tresurera, hinaboy niya dayon si Tresurera. Ang hinaboy ni Kapitan, tinapay. Uy! Binato niya ng tinapay si Tresurera. Dari May follow-up? Oh, damo na sa istorya. Wow. Amugid, may follow-up. Sinumbag karon si Tresurera samtang nagapungko. Bumalo si Tresurera. So ang sumbag ni Kapitan, isa kay Tresurera, tatlo. Mas utok pakamot si Tresurera. Mangol sa kay Kapitan. Tini karon nga insidente ng Tresurera, kinanglan ni Gido nga idala sa legal nga aspeto. Kaya daw na kangid nasamad gid ang iya sining nga reputasyon kag iya sining hulingon. Si Kapitan ginpanginwala ang aligasyon pero klaro sa CCTV nahulog pa ganing armas lutang ni Kapitan pinulot ni Tresurera na daw way ginpok sa iya. So sa amon sining information lisensyado man ang armas lutang ni Kapitan. Amo ni balita Sir Babes, balik sa imo. Grabe ning mas perde pa si Kapitan sang Tresurera, purting pulok-pulok Tresurera. Kung nagamarites si Tresurera, kung nagamarites siya, preparado naman siya sa boxing kuning kaso. Sige salamat gid Sir Jolet sa ruwas katuan nato ng Antique, mga ka-K5 Antique, tambalang ni Smar. Mga nagapanguna namon nga mga balita dyan sa probinsya kang Antique K5 Western Visayas. Una kita sa mga madugo kapon nga mga aksidente nga natabo dyan sa probinsya ho. Ora gyapon na tapos ang pira ka mga asod-asod nga mga aksidente kahapon Kasanagan or alas 12 ang Kasanagan no may na disgrasya nga isa raman ka estudyante nagamaneho ka ng motor dyan sa may banwa kang San Jose o galing ti wala na makontrol tamang dasig padalaga na lumapaw sa imbes nga magliko sa Corbadahon sus dumiretso sa may cyclone. Wala ti helmet lastroan ng ulo na lampos gid while ginabulong sa hospital masubo nga ginbawian gid kang kabuhi ang diyang estudyante kay Western Visayas. Sa Tibiao may nadisgrasya man ang rider man nakabunggo naman to sa series bus nga ng Kasugalaw. Sa aton nga mga kauturan kag mga kasimanwa tigid bawian man kang kabuhi ang diyang rider. Mga madugo nga mga aksidente dya kapon sa probinsya. Bangod man sa mga pag-uran sa probinsya kang Antique K5 Western Visayas kag Negros Island Region kag sa malapnagan nga pagbaha pira ka mga banwaran sa probinsya kang Antique 12 ka mga kabanwanan kag ang University of Antique system ang nagkanselar kang face-to-face classes kag ang masubo man ginatos ka mga kabugtuan natin nga nagabiyahe north and south ang stranded sa may barangay Igbarawan, Patnong, Antique bangod sa isa ka mudslide nga natabo sa nasambitan nga lugar. May mga evacuees rin man kami sa pira ka mga banwa regya sa Antique bangod sa mga pagbaha. Amo na mga balita namon so far dyan sa Antique. Balik ka ninyo dyan, Bacolod. Salamat kid tambalang ni Smar sa Antique katuan nato ng Iloilo Sir Ray sa Iloilo. Mga K5 Western Visayas, pila ka mga mainit ka mga balita diri sa may Iloilo kagabi. Nag-viral ining mga video sang pamatanon nga lunsay nakainom sang agwa di pataranta sa isa ka ilimnan sa may distrito sang Mandurriao. Matapos mga ka-K5 nga nagsinuyaay ging post sa Facebook page kag mention ang K5 News FM Iloilo kag nag-viral ini ang post ni certain Marcos nga nagasiling nga ginpakoy-an sina kag gintami-tami sang sining mga pamatanon nga ilan na sumalang no didto sa may distrito sang Mandurriao. Ang hambal to sang isa sa sining naga-video samtang naga-video balya ti ano karon ko may salakyan kaw ting sabat sang isa ka pamatanon na at least ako may salakyan, ikaw nagalakat lang, so sad life. Tapos gintudlo ya pang cellphone sang upod ya. Ang imo cellphone nga ginabidyo, iPhone lang. Ang cellphone sang upod ko, iPhone Pro Max. Sanggin sabat sa sangi, gang sabat sa sangi nagabidyo. Nga tikwa atong iPhone mo, hambalya.
ato sa salakyan nagatapik ka. Sa aton sini nga mga ka-K5 ti karon, lunsay nagpablatter ining duha ka grupo. Sa aton sini nga mga ka-K5 ang isa na buklan gito. No, sa aton sini nga mga kuturan sa mga K5 na langgan aton nga mga tagpalamati sa K5 Western Visayas, nagpablatter sila nga duha ka grupo matapos kati magbaslanay sa mga makahang nga mga tinaga. So munang mga balita di sa may syudad sa Iloilo, bak sa Simudra, ka-K5 Babes kag Bert. Kami ni Kakipay Babes, hindi man kasarang magbakal sang iPhone, pero kasarang kami magbayad kay Dr. Vicky Bilo. Sabi ko kasarang ka magbayad sa nga 759,000 nga panyaga. Ay, gali. Panyaga. Pangabay ba lang mga tatay nila sini Kakipay Bray, nga hindi pagdalahigo ng ila kabataan. Gapangabay sila. Oo. Sige. Katuan ta na karon mga kakipay kung may oras pa. Katuan na to, madamo kay kasalamat sa kay kakipay Ray. Espeha mga kakipay sa Iloilo. Salamat kay si Ray sa Iloilo. Katuan na to mga kakipay ang Kalibo, Sir Michael. Maniliwat kay Mr. Visayas kag Negros Island Region. Maoperahan subong nga adlaw ang minor de edad nga nag-viral matapos nga gin-post ini sang tupad niya nga naka-confinement sa provincial hospital. Kaya sugid abi ginabanaba na naglabot na siya kulang-kulang 2 ka bulan sa provincial hospital bago siya maoperahan, no? Kay isang Mayo na confine ni siya pero after wala pa sa semana nagwa ni siya. Then June 25 nagbalik, may blood transfusion niya ginpatigayon kay manubo ang hemoglobin. July another blood transfusion ang natabo hasta nga sang August, no? Nga di anong gid kabag ang natayon si that's why nga medyo nagdugay-dugay siya according sa interview ni Kay Leonard sa chief sang hospital kag wala namon inigin pabayan. In fact, kag nagguwa sa Facebook post ang ila sitwasyon, manuguwa naman ang clearance according kay Dr. Quatson para nga maoperahan ang minor de edad. Subong nga adlaw nakatalana siya nga operahan mga ka-K5. Kaya kung may ato sa Iloilo si Siray nga nagasuyaan yung mga pamatanon. May ari man diho, may reklamo di kahapon ang isa ka 20 anyos nga lalaki matapos na tambay sa diri sa crossing bangan ni Washington ginpunduan sa sang isa ka motor nga scooter. Ang naga-drive isa ka miyembro sang LGBT o kun agi sa niya, gang idolong ko bala sa akon boarding house. Kung ano man ang naisipan sang complainant nga 20 anyos, gin-drive niya ang motor, gindulong niya dito ang LGBT sa boarding house. Pagsulod niya dito sa pag-abot sa boarding house, naghambal ang LGBT mga ka-K5. Daw, i-revise ko lang hambal niya. Sulod ka na bala sa kwarto, limpyuhin ba lang akong tubo, kay limpyuhan mo nga akong tubo, and then, birahon ko man dahil ng imo, tambutso, hambal. Tubo kag tambutso ba? Pagka bati sang 20 anyos, kinulbaan siya, pinaharurod niya ang motor sang LGBT, kagin surrender sa pulis para hindi siya akasuhan sang karnaping. Kahapon gin-claim na sa LGBT ang iya motor Laban-laban kita. Pero ang tambutso way gid makuha. Wala man si Ray M kay nakakulban siya kay ang tambutso niya naka-stack pa man pagbalik niya kung nagsugot siya sa pang-inganyo magwa siya modified muffler na siya. Si Tubo gitong kinulbaan niya nga tuktukon sina delikado matitanos ta sini. Delikado gusto guro sang LGBT amon. Balik sa imo pa kolod. Grabe nga nyagang i-modify tang imo singa tambutso gang ako lang ipabutunga. Kanami blas akon magbutong sang tambutso mo gang. Sige, salamat si Michael sa Kalibo alias Tambutso. Dari sa siyudad sa Bacolod kag Negros Occidental mga ka-K5 isa ka empleyado sang DepEd patay matapos maaksidente sa banwa sang Moises Padilla mga ka-K5 patay gid kag ining natabo dira sa may bahin sang kung nakabonggo sa may park karo, nagaparking nga karo sang Carabao sa may Purok 2, Barangay Magalyon Cadre, banwa sang Moises Padilla. Kahapon nga adlaw ni, ginkilalang napatay nga biktima nga si Jet Ariglo, 42 anyos kag nagaobra bilang admin staff sang DepEd kag residente sang Purok 1 sa barangay Ginpanaan, Moises Padilla. Sa payag sang traffic investigator sa Moises Padilla Municipal Police Station, pauli na si Angelo matapos
tambong sa patigayon nga baile sa public plaza sang Moises Padilla sang naaksidente ining nasambit nga staff sang DepEd mga ka-K5. Sa iban pa nga balita, kakipay, Western Visayas, diri sa Negros Island Region, kung may mga kontraktor nga marangya ang ilang nga pagpangabuhi, ang e-bike driver, wag ismulin. Kay ining natabo diri sa siyudad sa Bacolod, sa barangay Estefania, isa ka e-bike driver nadakpan nga nagabaligya sang Shabu. Sa diin na-recover sa iya ang balor sang Shabu nga nagalapot sa 100,000 pesos. Taga Purok Pag-asa Barangay Estefania na tigayon nga madakpan sang aton nga mga kapulisan pinagi sa Buy Basta Operation. Ayos. Why na kami oras? Namit nito Sir Rian, no? Ang sa Rojas to nga pagtapungulay ni Kapitan kag dito Sir Herrera to do na aperkatan dito sa Kapitan to do sakit kito pangaya to ka K5 Jols. Di ano mahimo sang iban to nga mga tawo to mga barangay officials man to ka K5 Joles? Ay, mga secretary kami sa barangay. Kasinggitan gid sa yapang. Ay, si Kapitan mo na, si Kapitan mo to gali siya? Confirm? Hindi. Hindi. Kaya abasang iban to kuno do sobra pa kuno siya sa babae nagawan siya kuno armas mo. Si Kapitan, Ladder Boy na si Kapitan. Masadya nga. Ikaw ang armas pang? Ay, ang masadya nga chat kag text. Amo pa nang gina-confirm amon kay daw masadya kuno sila ni treasurer ha. Ay, That's okay. Gets ko na. Gets ko na. Bangod sang Marites. Sige. Girl, why naka-oras? Why naka-oras? Okay, thanks na. Pagkalaw-law ay manin. Hoy, di ka ba? Salamat kid mga K5 sa to sini mga kultura arwenta oras kay 5:56 sa aga oras diri sa balitang K5 sa umaga mga K5. Bermans na kita mga K5. Advance Merry Christmas and Happy New Year sa inyo nga tanan. Aton gid pasalamatan ng aton sining mga pinalangga nga mga tagpalmati sa pagupod sa aton subong nga Lunes mga ka-K5. Kita ay naman kita sa masunod nga mga inadlaw sa aton sining nga mga ka-K5 sa pangalan na gidlamang sang bugos nga puwersa sang K5 News FM Philippines kag ni Dr. Ramil Itang Uy. Ako naman ang inyo kaupod sa tag sa kaaga, ako si ka-K5 Ray Espeha Umalay. Nga nagapabilin sa mga tinaga nga nagasiling the voice of the people is the voice of God. God bless us all, mga ka-K5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa